shots sang USA kag Spain Action Rex. Kaya Pilang USA, Spain niya? 900,000. Ang Spain niya, nga kumpirmado nga kaso, 219,764. layo. Pero knowing nga 200,000, dako gid ya sa gihapon. Dako gihapon eh. Ang record naman sa ang death toll naman nila Action Rex naglambot sa 22,524. Ikatatlo diri ang Italy nga may 192,994 kag may 25,969 nga nagkalamatay. Ikaapat amo ang France nga may 159,828 nga may napatay nga 22,245. Ang ikalima diri amo ang Germany nga may 154,999 kag may 5,760 Action Rex. Sa Pilipinas nga record as of kagapon 4 PM ang mga cases diri sa Pilipinas ang naglambot na sa 7,192 kag may napatay nga 477 samtang ang mga naka-recover Action Rex ang naglambot naman sa 762. At least dako sa gihapon ang percentage Action Rex no sang nagaka-recover. Pero karon mayara na update. Mayara mga na update. 4 PM. Bantayan lang kung ano naman ang record, pila naman ang dugang dira. Pero daw kada adlaw do hindi gid masero Correct. Pero may siyam to nagliga do Webes blatong adlaw, Merkulis do siyam ka mga nagkalamatay lang to. Oo. At subong Action Rex, do pila na ni, do na mga more or less isa ka simana naguro nga sa sunod-sunod nga update sang DOH taas ang percentage sang nagaka-recover sang sa mga nagakapatay. Correct. Kabay pa nga sige-sige na action din. Kabay pati amo ni Action Rex no ang iban gani bira-bira man subong ang mga scientist bala kung sino pa da mga medical technologies kung sino pa da may kapasidad nga maghimo sang vaccine batok sa COVID-19 kay hindi lang yung 6,000 Action 50 milyones pesos ang padya nga ginhatag ni Presidente Rodrigo Duterte. Ginpain na to. Sang presidente kung sinong makaobra sang bulong para sa COVID ni. Ti karon nga ni masaka ko tus bukid mangita ko bulak nga gasiga. basi wala pwede ha. Kabudlay ni Simo yan. Kung mangita ko sang pispis na bala nga ano bala? Nga gapang ang iya bala nga cooks da kapayo dati. Do ka ibo ka doon na. Pero base Action Rex. Pag off mo dugay-dugay, saka ka na to sa bukid sang hindi ko lang magyambal kay base sunod mo lang iba. Don Salvador Benedicto example. May tunga pa ko karon sa 50 milyones pesos. Yung problema no kung paano na idiho no daway pagin sang nakatukib ng pag butlak bla sang adlaw may mabasahan ka na nga may bulong na. Amo na ginahulat sa tanan. Pareser nga kabalo magbulong sining COVID-19, mayara man nga tawo nga nagahambal nga amuning dapat ibulong pero ti daway pa na iya makuanan daway pa na ma-prove gid naton nga amo ginasang bulong. Correct ida mo Action Rex mo nagalain-lain man balang impormasyon kay may ara kis ang presto nagliligad ang mga nagapanigarilyo kuno vulnerable sa masakit nga COVID-19. Samtang dito sa France may pagtuon naman nga ang nicotine kuno makapaayo naman. Tido pero dapat hindi gid na pwede nga magpanigarilyo kay lain gid na lain ginaya sa lain gid na ya bisan anong istorya pa na aksyon din kay gasulod sa lawas mo na iyang nicotine mo. Tayo tanawa kami wala kay. Pero basi maghambal ba lang iban nga ti ang nicotine ara na daan sa sigarilyo ti basi makapayo magpinigarilyo sila bala hindi na ya. Hindi na basta nambal ko sa inyo hindi na amo na nga mo nang bulong na. Correct, Action Rex. Ti amo na basi istorya na ita karon basi may suggestion kada kung ano nga mga bulong ang impunong sige tunan talang anay kung ano gid ang pwede ta na nga bulong na sa COVID-19 ay kabudlay kung makuha ko ng 50 milyones pesos kabala mga wala nakabaton na sa para hindi mo ako mahatag sa inyo. Kito ginaugtasan, ginasubong sa tanan Action Rex. Duwa subong ang ano mo, ang topiko, COVID-19, kag ang SAP. Te, amo na. Daw nasaylo na subong sa SAP ang topiko, ay nas COVID. Ang kainito ng iba, nag-high blood na, bot sa inyo da. Sige, Action Rex, mga balita kag update, gikan sa News Center Action, Ida Naboso. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Eden Aboso. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radyo Bacolod. Amo na subong ang topiko mo. Daw na sa ilo sa SAP ang istoryanay, parte COVID-19. Daw SAP subong ang gapanguna pa nga isyo. Ay, perte. Grabe, no? Sige, ibaloon tabi ang sitwasyon sa isa ka barangay, isa lang ka barangay, anay. Dira sa barangay 39, yara dira si Aksyon Alvin Graba, may tagtagan na isang social amelioration mo. Tilang taon tabi ang sitwasyon sa barangay 39, pila ang makabaton sini kag sa nasiling na sa mga benepisyaryo sang SAP 6,000 gid ina ang mabaton ninyo. Kaya ang barangay Filisa nagtinguha man to taning mga barangay officials nga bisan paano ang 1,000 iparte man na sa iban pang mga pigado man sa ila sining barangay, pero ti wala ina gin honor sang aton sining Department of Social Welfare and Development. Sige, kadtuan kami si Aksyon Alvin Graba sa patrol direkta dira sa area sang barangay 39. Web Aksyon Alvin Graba, Aksyon Alvin. Aksyon Rex, madamo na ang nakakuha sang ila sining social amelioration fund nagikan man sa gobyerno. Diin ang ibang diri nga nakakuha, Aksyon Rex, mabatyagan mo ang kalipay Sa barangay 39 na? barangay 39 ni Aksyon Rex, Oo. no? Lipay, nag-smile na. So makitan mo ang beauty. Do katwa nakita na naton diri do hindi tama kagutok gida sang sitwasyon ano na ang sa sulod na dira ginamatamat lang pasulod o nano na da? Yes, Action Rex. Actually, diri Action Rex, ari kita sa mismo sa gym nila, no? Kaya ang Oo. mga tao, ari mismo sa sulod sa gym, balikan ko lang si Kapitan Kap, balik lang ko para makita ni Action Rex, no? Mhm. Ang aton ang sitwasyon diri Action Rex, nga diri sa gym mismo, may nagabantay nga barangay tanod kagang diriya sa gym mismo nga ginapatuman ang social distancing plus ang validation sang ila sining nga mga pangalan. Oo. Kung makita nila ang ila sining nga lista ara sa sagwa mismo, diri na sa sulod sa Kung gym. namugin paskil nila gali anay o ang mga beneficiary sa gwa. Yes, Action Rex. Ginpaskil Tapos nila, lang ila tawon sining- da nila ang mga ngalan nila kunara. Yes, Action Rex, no? Ari ginpaskil sa gwa. Ngay sinisubong sa aton sining nga Do Facebook sa Live. iban niya nga barangay daway na nila ginhimo aw. Oo, pero diriya sa 39 organized Action Rex, ang nakita naton kay sagwa pa lang sa Oo. GM, ara ang ila sini nga pangalan, ginpaskil sa sagwa. Okay, tay kung And, ikaw abi beneficiaryo kag daw nagaduda ka, pwede mo da chiko na sa gwa ngalan mo kunara ka. Yes, sir. Tapos Amo kung gina- ara ka na, hulat ka na call dayon sang mga barangay workers dira nga pwede ka nakasulod sa gym. Yes, correct. Ira, Action Rex, no? After kay, I think, by 10s, ang nagasulod, kay By ano? kasulod sang tagpulo, ang initial. Mhm. Kung halimbawa, may ara nga nakagwa na, diri sa gym, kay after the reaction Rex sa gym, nga gina-validate ang ila sini nga mga pangalan sa Pila ilalong ka bilog na dang DSWD. beneficiaryo, Action Alvin? I-check ta ni Action Rex Di, kay punong barangay. based sa mga ginpangtapik na nga ginakwaan mo, kuano? Sobra. Magkutabi 300 si ang- Inday na kung pila ka bilog na. si Kapitan, no? Ari Oh, na abi diri si Kapitan. Inday. Oh, Si Kapitan. Oo, Oh. si Kapitan. Do may ara pa da Si Kapitan nagapungko Jun, man sa dalom sang kuano, Oo. sang mga may ngalan bla. Oo, may ara pungko sa dalom sang pangalan. Nami lang direksyon Rex sa piyak sang mainit nga tiyempo. Ah. Ang puno sang kahoy diri Blacksin Rex. Ati ang sapyak na side. Oo, sa piyak na side. Uti namin na daya kay side by side na da mo. Oo. May ara na da mga kahoy nga dalagko. Oo. Kaga diri maka-relax lang yung Oo. natin yung mga kautura, no? Pwede na talaga pungko-pungkos panghigaron samtang wala na. pangalan nila. Oo, samtang gahulat ang ilang nga mga pangalan, Oo. pamangkutuntan ni karon kay Kapitan kung inibala. Kita mo, ragid sila sa may mga kwanda sa may Oo, mga kahoy-kahoy da. Amo nang Oo. namin dara. Mo nang timsong sang iban Balaction Rex. Kag hindi gutok sa sulod kag smooth lang ang pag-release dira.
Oo, kaya nakitaan ko gani Direction Rex na organized ang paglawag sa mga pangalan sa pag-check up antes kakasulod sa sulod sang gym dito i-validate ang mga Sinong pangalan. galawag sang mga ngalan, dra? Ang may galawag man pangalan ang nila sining I think BHW nila. Adra sa kwan sa may sa gym. antes ka magsulod sa gym? Oo, antes ka magsulod sa gym, halimbawa kung aran na pangalan mo kag may magwa na, Oo. sulod ka sa gym, hali naman sa gym, pagkatapos ini nga ma-validate ang nila sining nga mga pangalan kay napulo ang ka mga tao ang nakita naton di Reaction Rex. Ting ibang gatililindog lang na sa gwaway naging providan da plungkuan kay Oo, gani man, no? bisan paano magkaaro pungko sila da? Oo, ti mong kutuntan ni karon si Kapitan. Actually, Action Rex, no, si punong barangay Jude Salusada, no? Amo ni ang punong barangay isang Kap barangay Jod 39. ano gani? Jude. Jod ano? Jude Salusada. Sa Losada? Yes, sir. Oo, si Kapitan Jude Salusada, ga-monitor man gani sa aton Action Rex, no? Kami araman sa monitor, no? Oo, Anyway, Uy naman sa monitoran nga ibanda kap mayong mayong modto lang da. Rex, yung mayong aga. Oh, mayong aga kapitan ah. Pumulo sa Barangay Tatay, labi na sa bilog na Bacolod, Ah. ang bilog na Negros. Mm. Ah, Kamustang tagtaganay ta subong kap? oo, sir. Kamustang tagtaganay ta subong? Ate daw okay man kay ang amon tagdagan ay sige-sige man ang pakato sa cashier namon kay gina implementar ginako ng social distancing dire. Daw ka na, isang system mo dira sa Barangay 39 kay daw na practice gininyo ang social distancing bla kapitan. Kag wala kag linutok. Oo, Action Rec yung kuan ko gid nga ako sang bulig sang aton kapulisan kag ang akon mga tanod kag council. Kaya mo na nga natuman namon ang eksakto nga procedure sang pag-distribute sang social amelioration. Galing ang iban dara kap daw nakita tang daw aralang gatilindog way na sila mga bangko da sa Guabla. Aba pasensya gid Action Rec kaya ang akon bangko dire. Ato lang sa sulod. Buta naman ang lister sang gym. Oo. Siling ko pwede lang kumuha na temporary tindog-tindog. Kaya subong ka matamat man pasulod. Ati pwede man lang sa kalumpiga da sa pangigaron ka pa tubtob nga malawagan ang ilang numero daw kun ngalan lang nga makasulod na sa gym. Oh, gani Action Rec kay siling ligin na magdugay. Oo. Nagsulod na sila mga 20 katawo na to. Mga pila ning beneficiaryo mo dre sang SAP? Ang sa beneficiary primero ginhatag sa akon sang DSSD 423. Galing kay sa national, 423? Oo. Sa DSWD na yung listahan. Oo. Tapos, Nag-iban ang nasyonal sa Bilog nga Bacolod sang 5115. Ang nadidakan ko 48. 48. Tiyan mo na lang sa mga nangakon na ginapanghatag ng 375. Gamay-gamay lang gali 375 lang sa imo gali ka pa within sinigaling adlaw matigayon mo na ni gali sila ni tanan. Oo, one day lang yung akon panghatag. Okay, gamay-gamay gali. Pilang total mo da nga populations ka pa? Sa Butante. Oo. So, mga 2,000. Okay. At least nga as of now wala man sang problema dra. So, okay man lang Action Rex kahit ang tao istorya mo malang kag malang ko social distancing lang kamo. Oo. Kung ara ka mo sa payroll, matagaan ka mo karon. Why da sang problema nga nagtuhaw as of this time? So, wala man git kahit tayo yun man lang. Ano dang sikad, ano da ganing, why to sa? Okay, si Action Alvin Graba daw may details na daw may nagpamangkot sa guro Action. Action Alvin? Oo, actually, nakalabot man ni sa amon, sir, no? Nga may mga tricycle drivers, nga suno sa aligasyon sining mga tricycle drivers, nakabaton gid man tuod sila sang 6,000 pero 3,000 lang gid baton nila, no? Paano nila mabaton ang napakabaton sila 6,000, nagabot sila 3,000. Ang kapitan kag ang barangay official hindi nakahilabot kay may cashier. Kung sino correct. man na sang persona
pwede di sa subong kanto sa barangay. Oo. Kaya pamatodaan niya, nga 3 mil lang nabaton niya. No, nan. Amo nang mayo da pamatud-an niya kadto da sa tubangon niya rada sa kapitan rada sa Action Alvin Grabaho kay parang mga huring-huring kag mga kuno-kuno da maklaruhan ina. Oo. Pero- Pero ginahikayat to sa Oo. nga magpakita sa isang persona ya kag ipamatod-an para ma-aksyonan ni action grabas mong kaaran dita. Oh, nan. Arada si Action Alvin Graba nga raga tindog da sa tupad ni Kapo. Pwede na kapalapit sigurong actually nagtawag man lang dre kay ina Kap mo sa amon dre nga tiway pa man kamo gani ka start da tanghat hatagay da ambot nga paano na siya nakabaton 3,000 ah? Nag-start kami 10:30. O 10:30 na? O ti wala pa to pag palabot siya di sang iyang reklamo wala pa. Ang yato ba si dinalawatan to sa sulod sang banga? Kasi siguro, sir, bali ang action direct siguro, mga sausaw na lang. Gani man. Ang importante na arada si Action Alvin Graba, arada si Kapitan Subong, pwede gid ninyo mapalapitan kag pamangkot na nakabaton gid kamo 3,000 da kung tuod na. Pwede agad mapamatodaan sa bong, kaya rin si Action Alvin. Oh, nan. Ngunang mayo da kay parang bisan paano maklaruhan na bla kung tuod na nga nagbaton ka 3,000 dalin sa barangay 39. So, sir, by the way, ining mga recipient sa karon, amo ni mga dapur. Antes na mag-solo diri sa DSWD, daan na sila gina-interview, gina-validation pa na sila. Kasi kung hindi sila qualify, isla na sila. Buting ganoon, sir, kung hindi sila qualify, may mga reserve pa na pwede makabaton. May mga nga hindi sila qualify. May arang senior citizen, naga-star sa iya bata, nga member sa Corpes, hindi qualify. Okay. Kasi may haraman nga nanay, nga naga-star sa iya bata, nga tanod, nga nakakuha sang social amelioration, hindi man pwede. Correct na. Ang buting ganoon, sir, ang mga empleyado sang barangay, hindi pwede man. Ang empleyado sa barangay na pwede. Qualify. Pero depende sa status ng pangabuhi. Laban niya kasi kung BHW kang tanod, pigado ginay. Laban. So far, sir, initial diri sa mga pumuluyo nga wala nakabaton. Ini ba lang 48 nga gindidak nimo sa listahan, ano li sila? Nagreklamo man isbong? Nagareklamo sila. Dali lang kay balikan ta si Action Alvin Graba reporting live dira sa area sang barangay 39 diri sa syudad sang Bacolod upo dira sa kay Kap. By the way, salamat gid sa mga barangay officials dira nga nag-akomodar man sa Action Radio Bacolod. Action Alvin? Sir, you were saying kagina. Atong mga Ang 48 gali nga wala maka-qualify, naghambal na si Ma'am Paset, may second batch pa. Kasi sila na ang priority. so may chance pa sila makabaton. Yes, may chance. Ganda ko yung chance nila. By the way, sir, kamusta ang tagtaganay ta sa mga goods sa aton sining mga constituent sa piyak sining yarak tagyapon sa ECQ? Sa goods naman, kadua pa lang ko na tagaupod ko sa syudad. Kaya ang ginahatag ng syudad sa akon, kulang na ipadag ko no, pamuluyo ko. Sige na papiran ko na sang budget ng barangay. Kadua na ko Pila tong sa syudad Kap? Action Rec. Pila ka kilo dang nabato mo halin sa syudad? Ang ulihin do anong kagtunga kag walo ka tinapa. Anom kag tunga nga may tunga pa na away na lagin isa na? Ang wala na siguro ang ilan na budget. nga may tunga pa daw tag pito man ka kilo kapitan nga may anom kag tunga pa na. May ara nga pito, may ara ng kagtunga, hindi mo masiguro. Basi kung sa katuyo na sa nagasukob na dira guro. Bali mo nang last nimo nga baton sa syudad. Ang primero yang halin sa syudad. Kabaton ka? Ang primero halin sa syudad, 5 ka noodles, 3 ka tinapa, may Argentina nga duwa. Dason 5 ka kilo nga bugas. Okay. Ang sa barangay Ang sa barangay na buffer ko, 3 lang na kilo. 3 ka kilo. Oo. Ate good, at least bisan paano may nabaton sila kapitan kanag
sang iban siguro na timo-timo na to nila, no? Oh, laban na naton Rex ang ako nabaton sa syudad primero nga trans Mm. 193 lang. 193 kilos? 93 kapak. Ah, kapak 193 sa Kaya first ako taga- sa first transplant na tanan. Oo. Ah, Kaya gamay-gamay ako no. tagaan mga 900 dala border. Mm. Sa ikaduwa nga trans, nag-ayo ko kay Terbot, adugangan niya ko, hingin mo ya 300. Mm. Sa iba-per na po yapon. Mhm. Kaya mo na ang pasalamatan ko kay hindi ko matamaan. Subong as of now, way asang problema sa hatagay kag sa relisay sang SAP as of this broadcast time Kap dara sa area mo. Sana, Why man problema? ado way man problema, subong kaloyan, man nga do, operar man ang pumuluyo ko. Ati kabay pa, tubtob nga matapos na ining nga to sining kinagual parte sa COVID-19 Mapasalamat kita sang lubos sa mahal nga makako kay bisan paano na ubayan nga to sining nga mga ka-aksyon dira sa Barangay 39, Kapitan. Salamat, Ged, Action Rec. Sige, Action Alvin. By the way, sir, ano ang ginalauman nimo sa sining mga beneficiaryo kung nakabaton sang ila sining 6,000 gikan nga ay ayuda gikan sa gobyerno? Naghahambala sila nga bakal gid nila bugas nagsudan para sa ilang pag-quarantine sila. Kay iban may mga utang na sila sang ila panimalay. Didako nga bulig sa gobyerno nga nakabaton sila. Say madamo gid nga salamat ambal nila. Okay. Pero ikaw, bilang kapitan, anong ginalauman mo sa ila pag usar sin kwarta? Ate, do okay man sa pamatya ko kay nakita ko halos ang nakabaton di poorest of the poor mo. Kinahanglan gid nila nga makabaton sila kay para makabulig sila katigadohon. Di na ganing nasakupan ni Kapitan da, inang may nasunugan da sa area yan, no? Yes, Action Red. Sa likod, actually, kilid sining gym ni, amo ning lugar nga mga nasunugan sa Tuanay, wala? Sa may barangay 39. Oo. Oo, diri dampi ang mga nasunugan. Pero that was, I think, mga Sakop 2 to 3 sakop years yan na tong sa may planta dampe? Sakop yan pa na? Yes, Action Rec. Lapad-lapad Sa maguli, cyber. no? Alin sa likod sa Provincial Plaza, lapos sa cyber. Okay. Sige. Kapitan, thank you, Gid. Action Rex, ang sitwasyon diri, malibot kita anay para makitan man sa aton sining mga Dalaya pa na dang gym sang ino TF, no? Ay, no, TF, sa imo pa na, no? Oo, Action Rec. Okay. Iya pa, Action Rex. Sige. Oo. And ang sitwasyon diri, Action Rex, ang nisiling ta na, basahon mo, pangitaon mo, pangalan mo, diri sa kilid sang Nami dagay antes ka magsulod pangitaon mo anay ang name mo. Yes, sir. Tapos i-check mo da sa gabantay kung nalawagan ng ngalan mo, kung naulihi ka o kung why. Yes, sir. Munang nami diri da, ka, kay plastado. ma-tiner ka. Oo. Di ka na Kay magutok organisa- bla? Oo, hindi ka magutok kay social distancing direction Oo. at makitan taman. Tapos may mga personnel man sang DSS. Kag jutay lang actually mga 300 plus lang tong yang kwan jutay lang actually. 360 plus. Oo, mga 370 plus. No? I think di ni malabutan mga alas 4, alas 5. Tapos ni guru dugay-dugay ni. Oo, tapos Kung dasig lang ang release ay dra. Yes, sir. Yes, sir. After the reaction rate sa gym, direkta ang Din sila magwa sa likod. Diri gyapon sa likod sa kilid sang gym magwa sila rekta diri sila Action Rex sa dalom sang barangay hall. Ari na diri ang cashier. Diri na mismo Action Rex ang cashier kag Ang barangay hall ara man sa sulod sa sulod man Action Rex. sang gym. Sa may sa sulod man sang gym. To sa diri atubang man dampi. Yes, sir. Sa Tubang Dampi. And diri Action Rex sa may teller ayon, duha lang ang teller nila. After sang teller sa sulod diri mismo sang barangay health center nila diri. Diri naman may makuha naman sang picture antes sila magwa Action Rex, no? So umani nga sitwasyon diri sa area sang barangay 39 sa diin makita naton organized man Action Rex mo ang paghatag diri sang social amelioration program sa piyak sini nga ang mga kapulisan man Action Rex ari man diri, no? Police Yadalom sang police station number 1
ang naga-assister man upod ang mga barangay tanod para mangin organisado pagid ang pagpanagtag sa social amelioration program plus na diri Action Rex ang ginatawag bala nga social distancing in which nakitaan gid man naton ang pag-distansya gid ante sila makakuha man sang ayuda nagikan man sa gobyerno nasyonal. So maning sitwasyon diri sa area sang Barangay 39 ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Kag sa aton sining patrol dira sa area sang Barangay 39. Ti nagapanginbulahan kita sa taga Barangay 39. Although nga ti jutay-jutay man lang mga beneficiaries nila mo. Unlike sa iban nga mga barangays nga taga sobray sa kalibo, taga 2,000, 3,000, 4,000 pa. Depende sa mga barangays nga ginarelisan sang SAF, no? Ining special ameliorations. Di ilang taon ta niya, dira sa Barangay 39, daway gidman sang problema mo. Kay gamay nga barangay, kag halos kalabanan, ti ang mga pigado natatapan gid sang barangay officials kag Department of Social Welfare and Development, no? Sige, matapos ang balita dira ni Aksyon Alvin Graba sa Barangay 39, kantuan ta si Aksyon Artay Hopon. Balita sa Bacolod City Government Center, ini may kang tanan sa kapin sa 150 ka pamilya apektado sang lockdown sa Purok Sabis, Barangay Villamonte. Supply sang pagkaon sa sulod lamang sang 5 ka adlaw nahatag na sa mga apektado. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Magsulod ka subong sa Purok Sabis sa gate pa lang sa along the highway, may ara na da karito lang lockdown, up and down nga kuan lang baral. Tapos may ara dira mga pulista kag mga enforcers, mga multipliers group nga nagabantay sa gate mismo antes ka magsulod sa Purok Sabis, no? Yaring kauna sa report ni Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Art. Hatagan Action Rex ang balilima kadlaw nga konsumo ang kapin sa 150 ka mga pamilya nga dira sa Purok Sabis na sa Villamonte nga apektado sa ginapatuman nga lockdown. Siling diri sa purong barangay nga si Romel Flores ti hugot ng ginabantayan dira subong sang team halin sa Philippine National Police ang BHERT kag pinapa ka mga barangay workers nga naga-provide sa services no kay may pinagkamakinanglanon ang pinagkamaresidente wala sila ginatugutan no na magwa kundi ang naga-facilitate sini o naga-facilitate sini amo ang mga workers kag ang miyembro man sang BHERT. Sunod rin kay Kapitan Romel Flores ti sa Martes na naman masunod nga simana ang panaligman nila kag amo naman ang pag-provide sa lugar nga pagkaon tugto matapos no ang Pila ang residente sa Purok Sabis dito, Aksyon Art? pamilya ang ginisip niya mga 150 150 ka pamilya. pamilya o tiyan mo naging provider nila pagkaon. Kay ti ang kada pamilya ti of course composed na sang di magmubo apat ka mga miyembro. Tiyan mo na nga pagkaon nga gina-provide nila ang estimated dali mga Martes mga 5 kadlaw gid na makaigo sa ilang pangkinahanglanon ang ining konsumo nga Kaya ginhatag. tagpila-pila ni? Ang bugas, amo man nag-provide ang kadamoon sa bugas. Oo. Depende sa pamilya kay ginapaisip niya. Actually, ginapa-account kung pila. Pero ang DSSD, Action Rex, among in charge sa nagatag sila mo. Sila niya ang DSSD, among nag-provide, nag-request siya, good for 5 days nga konsumo. Di mag-5 kadlaw na, posible, damo-damo man Tag isa ka kilo? Ate, taguril. Damo kay silingiti hasta sa Martes mo. Ama ako mula mag 150 ka pinutos na kada mo damo na Aksyon Art mo maglima kadlaw nga tingob ng ila panghatag? Yung tingkot nila ang 5 kadlaw. For 5 days na? For 5 days lang anay subong.
Kaya sila nga, pag after 5 days, na naman i-provide sa sunod. Kaya gini mo, naging request siya lang to sa DSSD. Hindi lang ko sure ni, ang purok sabis ko nalinada kay paring Rowel si Roma, bla, paring Rowel, liog ta DB timbre sa akon, kay ga pamatinis paring Rowel si Roma, kon bala halin sa ila gida nga area, kag dito sa Ubos Dampe kon amo na da ang sakupan gid mga 150 ka pamilya da paring Rowel. Monitor kami di samtang gapamutos food packs para panghatag sa gabantay. Okay, sa gabantay lang sa gate galing ginaputos paring Rowel si Roma. Actually, aradang balay ni isa ta ka listener action art mo. Hindi man to sa kagwahay. Ati, galing kay ambot kung pwede man ka makasulod dito. Kay kahapon, nag-observe ko to kahapon sa ngapon. Pwede ka sulod, pwede ka gwa. Ang mga residente, Oo. tiprong balikap kung may balaklon, ganun bisan tubig. Nag-provide ganito sa salakyan ng Sunrex kung Gali. may halimbawa, may mga residente mag-request na pwede magpabakal sang ginalonda o container sang tubig. Di ang barangay service nga kiri, ginassign na to para na mag-kompra. Di kung may arakin ang lanon, ilista lang, coordinate sa BHERTS, kag tiyan mo na kung kaisa, sila niya tigasok-sok sa magiro na IPPE ang amon sinima team kung kinanglanon yung team mahakot kapin pa kung mga maedad na ang nag-request hindi man pwede nga sila pakuton mahalin sa gwada pagkato sila balay kaya hindi man nila masarangan so ang team naging provide sa barangay amo ni ang magadulong dito sa pamalay. Now, inayang balikap, ay kubi ka-observe ko na, no, ang status, wala makagawa sunod lang kay sila niya mo na ginalikawan, pero nga hindi anay magkadaw, maglagaw ang mga residente. Basta mo nang ambal ni Kapitan, Basta mo na, o tira mo ng salikan tayo. Actually, kita ko to kahapon, may barandilya sila nga may ngalan lockdown. Tapos may ara nga kuan lang mga standbyan sang pulis sang barangay Tanod multiplier force mutong nakita ko kapon dragid mismo sa banggada di kung magpasulod kita may nagasulod man tong tao basi so na lang ng balaya basi wala man to dito gid bla sa pinakasulod gidto sa Purok sa Bisaw. Hindi ang tao makakadto hasta lang tra sa BHERT sa bangga. Sa bangga lang. Mga istorya, dabi mayo, sir, mapabakal kami algodong to. Ti kabulan na bala. Ti mo na pwede ka kadto sa ila, hasta lang galing ang Sunrex, hindi ka na pwede silang kapitan. Ikaw yung maglakat, magbakal. Pwede sila makapalapit na, kahit hindi man huwag magburod asang means of communication, na mag-text ka lang o kung ano, kundi palapitan mo gidi ay ang mga nagabalantay na kung may special request ang mga residente. Ang hambal na ganito lato namon na kay ano man yung desisyon sa city after April 30 niya ang namon ng huraton kung saan o magmando man ang CHO na pwede na na i-buksan no ang ginapatuman dira nga lockdown na. Layo patuguli day paring Rowel si Roma sa gwaan lang na namon layo to sa sulod ang 150 ka pamilya didto lang na sa sulod pag ito guro. Sa sulod pag ito Di sila yung pwede sila yung kaya rin sila sa Mediugwa. So may gwaan gidabla basta sa ngaan gid ka Purok sa Bisda. Sige, ito hindi ko sila na yung makwanda. Sakop sila, pero layo sila kuno ka masyado gid. Okay. So, amo na yung sitwasyon na, by the way, ang ilaman lang gani nga ginalauman ni Kap Flores niya kabay patani na magwa ng result dito sa mga swab sample ginpadala sa pamilya ning siyam bala nga gin-isolate sa eskwelahan. Kay ang ginapasalamatan na until today wala gid sa mga symptoms nga ginpakita o nagpakita sa sintoma iron mga miyembro sa pamilya kag dalaman to Action Rex ang nagpromoyo bla nga nag-ubo sila niya gin kuan man to swab sample and hopefully kabay patani nga negatibo suno sa barangay Kapitan. Yung ila diri ma-provide sila, magabulig sila sa mga residente, kag para nga at least kung matapos na ang ginapatuman na quarantine,
himos man ang ila sa paminsaron balik man sa normal although kung may quarantine amo na lang nag-regulate nila sa area sa barangay Villamonte. Aron palayag sa ila Kapitan Romel Flores. More or less, sir, mga 131 to 150. Bali, sirado gid sila, sir. So, kung anong ilang mga kinanlanon, may facilitate na sa aton ng mga BHERT, bala. For example, may pabakal sila bulong or whatsoever da. So, ang BHERT ang ga-attend para magbakal dito sa GWA, then ihatag sila dira. Actually, nag-provide ng kita, sir, kagapon that is good for 5 days. So, by Tuesday, mahatag naman taliwat, pinaagi na iya naka-DSSD na supply na relief goods. Then, sang last Thursday, before na ng lockdown, naghatag man ta relief goods ang iya ka-barangay, kagang yamang mismo ka-DSSD pagit. Ang mga families nga gina-isolate naton, sir, anong latest subong? Why magid sang mga symptoms sabi nga na batyagan sila? So far, sir, wala. Pero kung swab test sila dito, so we're still waiting pa man sang result. So, but in symptoms, sir, wala man. Pero may aral anda sang duwa na nagpangadi na daw ubo-ubo. Pero din swab test naman to. Actually, ang ano to gin sa abis so sila, sir, gin-relocate mo atong immediate family, bla. Tong siyam ka members ng pamilya. Then, ang dira, sir, with regard sa LACDA, so we'll wait for the signals ng DOH, sir, or City Health Department na para mag-unlock sila So, bali may naka-station dira subong na PNP, Tanod, BHERT, kaga nagpabutang ko to sa utility team bala na equip sang salakyan naton isa ka carry kaga duwa ka utility isa ka driver kay basit lang iban mapabakal tubig whatsoever bala so sila na mobilize kag ihatag sa BHERT din ang BHERT amo magduhol dira sa ila sa may gated siya sir so dira lang nila kwaon sir unless na it is necessary magsulog ang BHERT so sok-sok sila sa ila PPA da. Pero kung hindi, manggada lang daw anay sa may gate na sira-sira nila, sir. Muna ang palayag ni Barangay Kapitan Romel Flores sa Barangay Villamonte. Now, gin-check natin sa ABC President ang Liga ng mga Barangay President sa Bacolod kay of course ang DILG may mga complaint na naman pero tingin nila ito dapat may aragid sa mga evidence nga ilakip kag dapat hindi lamang post sa social media kag tawag sa telepono kundi kabay pa may official communication na mabaton sila ang ABC President so far sila nga daw ay pa man kami diri sa ako din bahin daw nagka-communicate ay pagka-communicate ang taga DILG kag sa iya latest na mga nagtawag sa iya nga mga kaupod niya sa liga kaya nga mga nagpanagtag subong adlaw nagkalakip sa sumag nagtawag sumag sila nga daw smooth malang pero tiyan mo na may mga nabaton kita nga report nga porte ang ginutok dito sa barangay Sumag na suro iya kay Kapitan ang focus nila sa mga makompleto ini 100% na mapanagtag na para nga hindi man matrasar ang ginakinahanglan sa mga residente nga financial assistance ka magamit Manila para nga may ara gawion sa adlaw-adlaw samtang ginahulat pangkapalaran kung ano matabo sa desisyon iya sa syudad pagkatapos ang Abril 30. Ang mga balita gikan sa Bacolod City. Ang tagtagan ay isang social amelioration daw wala social distancing action sa dring sumago. Tabo na daman. Ang butari gina-try ko pa na kontak si Kapitan Radin Carmona. Ang may nag-post siya kag nag-gintag pa gani ang vice mayor ta. Gani kag si Emang Blang. Si Administrator Emang. Oo, tinano ni man. Mo gina ti kaya insindi kita na tanan dili Oo, ti kinanglan man na sila tanan pero ti amatamato lang hindi man na makaya sang pila lang ka mga cashier na sang DSWD. Dapat ang barangay officials na mong mapatuman da sang social distancing da. May pulis dapat personnel May pulis man galing yung lantaw mo lang pulis da. Na pareho sa nagligad sa Granada blang linyahanay. Isang pulis pa nagalilinya sila pagtalikod sa pulis kaging buslan sa iba na matanod ka istorya pag anislas tanod mo hindi mo gid magkontrol may aragi na iban na buli mo lang pulis naman tayo nila
Gani man. I-check tala karon kay Kapitan ni Carmona dira sa barangay Sumagon na balang na resort lain nga problema sa social distancing kay nakita ka tuod sa picture kang gina-post report ang ginutok daw may Gani ko matyaga mo din may pagwaon niya. kaya mo gina kay sindi kita nga luyag manila magkahingagaw ka makauna Kaya binaro pa ng kadaso kung pasunod malang di man aslagyapo makakwadra. ano gid basi kung damo uso Uso zero. uso siyo blayo basi nga tonto basi kung dalan para man kaya lang mo nag-isa action Rex ara man ang responsibilidad sa tagsak individual kabay patani mag-cooperate man sila hindi man lang masarangan isang mga opisyalis na ton maipatong banago kay makapangamuyo kantes ka magbaton Gani. baka pamalandong ka ba na kay tiara sulod sa sitan Kung mo lang ng ginidiya sang ibanda, nami tani, parang way nagidblas ang maglinutok pa. kag dapat sila sunrex prior sa panagtaganay namin pagitanik kay ara man sa memorandum circular sa DILG dapat nagbutang mas lang daan sa listahan sa gwa para nga hindi na parangita ay pato kag magpalambutan ay kung nadala sa listahan la ay dapat kung may listahan matamdan mo yan mo pasilingari kuya sigurado na niya bisan mapunan ko sa ulat at least ara na sigurado ngalan bla kaya iba niya na abi nila kaya nagka to sila sa official form nadala na pero pag iguhin taon nadala gali sila ya sa pag iban o pag ka-cut no na ginimo man na sa nga DSWD so sundon na tuloy kadi parap karon sa bahin sang mga barangay no kapin pagidara sa area sa barangay Sumag si Atty. Archie Baribar may initial na sila sa exit planning team na mga meetings ang ginapatigayon basi may update pa rin karon kay kung marumduman kay na si Mr. Frank Carbon kung sila ang pamangkuton gusto nila na kuha na mo makonsider na may magbukas bala nga mga kaupod nila kung negosyo diri sa Bacolod after April 30 kay dako na din no ang gindulot sa mga epekto especially sa ilang mga miyembro magagmay nga mga negosyante sa palibot sa syudad. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang kaaksyon no aksyon na tayo hupon o sa balita o sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Akson Artay Hupon, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Akson Radyo Philippine Standard Time, las 12:14 ng aton oras. Isunod tagilayon, balita sa Kapitolyo. We have Akson Marlon Hinovia. Kamustahon tang pinaka mga balita sa Kapitolyo. Ilabi na sa mga lugar nga may yara sang ginakuno-kuno nga COVID-19 patient pero ti mga suspected pa lang na way pa na silinggid nga mga kuangid mga COVID-19 patient mga suspected normal lang na kag ining mga stranded nga mga negrense passengers so dapat gid nga mag-secure sa nagakaigo nga dokumento antes tugutan nga makabalik sa probinsya suno sa IETF. Yari ang kaunan sa report ni Akson Marlon Hinovia. Akson Mar. Rex, mayara sang luyag nga ipatagag klarohon ang Interagency Task Force ang Negros Occidental agi sa kay Provincial Disaster Management Program Division Head Dr. Zifard Gerhard Tagailian ay kaangtanan sa konano ang protocol nga dapat sundon ko na proseso pagbulig sa sining linibo ka mga negrosanon nga subong stranded sa gihapon sa nagalain-lain nga mga probinsya Pilipinas, partikular dito sa bahin sa Metro Manila. Ay kon record lang ang paghahambalan may ara na action Rex sang as of kahapon nini yara na sang 1,886 tanan ka mga nagparehistro sa online site registration. Sa lingon amoning kanamuon sa mga negrosanon nga naghingyo sang bulik sa provincial government sang probinsya. Pero ginapatahag ni Kailian na dapat sundon gid ang proseso
kay may ara sang nagpamangkot Action Rex nga kung may kaugalingon nga salakyan nga amoyang magsugat sa sining mga negrosanon, pwede pala. Tumbal ni Kailian, okay man ko tani na ginaabi-abi, gina-welcome ginasang provincial government. Taling hindi basta-basta ang pagtugot sa sining mga negrense na magkapauli balik diri sa Negros Occidental. Isa diri sang ehemplo ni Kailian, dapat makahibalo Action Rex ang local government units ginaistaran sang sining negrense stranded passengers. Tapos may ara sang nagakaigo nga dokumento nga ginauyatan sila nga igapresentar sa Philippine Coast Guard, sa CAAP o kung ano man nga agencies concerned antes sila magkasulod diri sa Negros Occidental. Nga ining pagsugat sa ila, ginamat-amat lamang ini sila Action Rex. First in, first out ini. Kung sino ang una nakakompleto sa ila si ginakomply nga dokumento, man ang una nga iga-schedule sa ato sining provincial government. Now, ang 1866 mga lapit Reaction Rex 700 taga-sunod sang Bacolod ini siya. Nag-coordinate magani ang IATF sang Negros Occidental, IATF sang sunod sang Bacolod, may kantanan sa pagbulig sa sining Bacolod. Kaya kumatunuman, ang pila ka mga Bacolod noon nga una nga nakapauli man diri sa probinsya, ginamuma ini sila anay temporaryo sa nga provincial government agi sa pagpa-quarantine dito sa Provincial Healing Center sa Panuasang EP Magaluna. Aring pagpapahag ni Dr. Kailian. Even though nga kamo ang mahatag sang transport, which is welcome na, but we have also protocols to make. No? Number one, kung ara kamo sa Manila, you have to have an IATF clearance before kamo ni makahuli. And number two, kinanglan may acceptance kamo sang province of Negros Occidental. Wala labot sang province of Negros Occidental, dapat may mga clearances kamo coming from your, or acceptance kamo coming from your LGUs. So amo na nga every time nga may ara listing sa amon nga ginasubmit, no, we have to indicate our LGUs. Amo na nga ara sa registry ginabutang ginada kung diin kamo nga LGUs. Ginapadala ini sa Bacolod hasta halingli sa San Carlos to Hinubaan nga mga LGUs, and they are submitting their acceptance and consent for your return. So amo na ang aton nga ginahimo dire. That's why kung imo nga LGU hindi magbaton, then hindi ka man ma-accept sang aton nga probinsya sa pagsulod. Kag number one gid na, kinanglan i-secure ninyo ang acceptance ninyo before you move. Kay kung hindi nyo na ma-secure ang inyong acceptance before you move, then may tendency gid nga ma-stranded ka mo. Dapat you have to secure necessary documents nga ipakita sa Coast Guard, pakita sa CAAP, sa IATF, sa subong nga panahon, no. We have to have some inconveniences, may mga inconveniences, but these are necessary inconvenience for the protection of the general welfare of the province of Negros Occidental. Dr. Kailian, karon sa hapon ang ginabantayan sa halos kalabanan kung malamay panibagko ng resulta ipagawa ang Western Visayas Medical Center Laboratory COVID-19 testing. Sa rin ginapaabot pa nga 122 ka pending nga resulta. Ang kalakip man dali nga ginapaabot man ang 4 ka mga repeat test sang 4 man ka mga nagpositibo sa COVID-19. Karon sa hapon la sa Resi Media ay bago naman nga update ang Interagency Task Force may kaangtanan sa update kikan sa Kapitolyo Provincial ang ka-action yung action na malog kinarumaya. Una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo.
Thank you, Aksyon Marlon Hinovia, balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:21 na 12:21 na mga kaaksyon, tiga palaniagan na, udto na sining sang akon amigo, no? Sige, sa mga kaaksyon tadra, antes ang ato sining dugang nga mga balita, Malakay Finance Corporation, anay ho, base kung nagakinanglan kamo house and lot, property or land title loan, vehicle, truck, heavy equipment or car loan, pension or retirement loan, Malakay Finance Corporation. Yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago, pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. May mga branches ang Malakay Finance. Pwede gid ninyo dra nga magkantuan sa Victorias, La Carlota, Kabangkalan, Sagay, Bago, Cadiz, in San Carlos City. Malakay Finance Corporation, yara lang sa Santo Niño Stop sa Barangay 2, Bacolod City, tabok lang sang Pure Gold Banago. Pwede katawag sa 433-4309 kag 433-4307. Ordinaryo kag komplikado nga kinanglanon, pinasaing nga solusyon, serbisyo kampiyon, Malakay Finance Corporation. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 12:22 ang aton oras, pag-relax anay, no? May lang pag-monitor kay Mary Jane Saludares, kay Efren Hongko, ga-monitor sa La Castillana, mangkot lang siya ang Barangay Tanod, madalaman ginapanghatag sang gobyerno nga SAP. Depende kung wala man lang ikaw sang pensyon or nano pa na darang ginakuha, depende pa ina, no? Kay hambal to ni Kapitan gani kaina sa Barangay 39 nga pwede madala, pero depende sa sitwasyon sang pangabuhi, no? Arnel Carmona, may lang pag-monitor, full force kami di sa Barangay Tangob, Action Rex. Salamat, Skid Sir, no? Mr. Arnel Carmona sa area sang Barangay Tangob. Jomong Caltorilla kay Ino Novia dira sa Mandalagan. May lang pag-monitor, no? Francis Jan Tolentino, pabulig ko tani kung ano plano ka duli sa amon why na work no work no pay. Ano plano nila sa saan o sila manghatag? Wala kami chance di SWD no work no pay pa man. Amo mana kwarta nga buhin sa tax namon. Gani man. Crisanto Orbista, may lang pag-monitor, no? And sakay Ophelia Galero Arce, may lang pag-monitor. Great lang pamilya Galero sa Pulupandan kag Valladolid kag diri sa monitor subong si Jovelyn, Jano Silian, Diana, Isabel kag Elijah, no? Halin sa kay Ophelia Galero Arce sa Banwas ang Isabela. Corazon Canindo Mifa, may lang pag-monitor. Paring Roel Lanawan Seroma, paring Binji Felisario sa Manila, no? Thank you, Gid. Paring Binji Felisario. And Felisario family dira sa Manapla, may lang pag-monitor. Mere Grace Eugenio Fermin, Ria Curatibo, may lang pag-monitor. Good noon lang kay Tatay Portos, halin sa kay Ria Curatibo. Rizal Alunan sa Country Home Space 3, may lang pag-monitor, no? Rizal Alunan. Rizal de Alunan, no? Dira sa Country Homes Phase 3. Country Home Site Phase 3. Country Home Space 3 Daguro Rizalde. Martina Liling, may lang pag-monitor. Jess Villarosa Varela, may lang pag-monitor. Jess Villarosa Varela, may lang pag-monitor dira sa Villa Anghila. Great ko lang asawa ko si Jessica Varela kag si Nanay Telma kag Tatay Pulyon sa Barangay Bagas kag Pamilya Gumban. Kay NRU Villaruel Ong sa Sumag, nagapanghatag si Kong Greg ka manok kag bugas sa Sumag. Gali ka, mo nagurong gagilinutok da subong. May manok pa, may bugas pa. Kay O Samuels, may lang pag-monitor, no? Joe Pasigna, may lang pag-monitor sa Barangay Handumanan. Ed Hilado,
May lang nga pag-monitor ed sa Kainday Blasa, pero Action Rex diri sa amon kadamo gid sang nadala sa SAP mga maayo gid ang pangabuhi dalag ko pabalay depende gid sa pag-fill up mo sang form kag pagbinutig. Inday Blasa. Dennis Richard may lang pag-monitor kay Glyza Ribal may lang pag-monitor Glyza and Eric Sumpay good EM niya gata. Thank you so much Eric. Joe Orholio Soles La Carlota City ga-monitor sila. May lang pag-monitor Julio Soles. And kay Bats Jonathan Fuentes dira sa Victorias, good day Action Rex, tani di na ma-extend ang ICQ kay base bala ang iban ginagutom na kag may ara nga sang kremen nga matabo. Great ko lang misis ko nga naga-monitor dira sa Victorias. Ayos, salamat kid Bats Fuentes at Jonathan Fuentes. Franco Villanueva Osorio, may lang pag-monitor Action Rex hulamonta ang bullpen ni Rodel para sa COVID. Gani man. Isabilita Laos, may lang pag-monitor Isabilita. Monitor lang sa King Town, Victorias. Okay na ni ang problema sa COVID ngayon para mga estudyante hindi na magka-problema mga bata kag ibalik sa school, no? Depende pa ni. Balik eskwela daw April pa. Why pa ni Piho kung ma-approve by September ang balik sa eskwelahan. No? Amo ng proposal nga Setyembre ang balik eskwela. No? Proposal sa Department of Education sa kay Terrio Sabig, may lang pag-monitor sa Barangay 29. Terrio Sabig, salamat gid sir. Kay Joseph Pacifico, may lang pag-monitor dira sa Mayor's Office sa San Enrique. Kay Kathleen Tavares, kay Veronica Tilanas, Bambi Gomez, Richel Espinoza, kag Carla Selva. May lang pag-monitor dira sa Mayor's Office ang Banwa sang San Enrique. Kay Joseph Pacifico. Bambi Padernal, may lang pag-monitor, mayong udto. And Dina Juman Gabayeron, may lang pag-monitor, no? And sa kay Jovin Palay Dilucanog sumikad. Jovin Palay Dilucanog, may lang pag-monitor, no? Dira sa Tugis, Sinigaran, Jovin Palay Dilucanog, no? And Heaven, may lang pag-monitor. Edwin Velez, may lang pag-monitor sa siningod to. Kamusta si Mark? Paring Mark, kag Ems Magbanwa. Dira sa Barangay Handumanan. Ox lang parikoy. Paring Mark, kag Ems Magbanwa. Dira sa area sang Barangay Handumanan. No? Kag paring tip-tip kag Emily Razan. Dira sa Barangay Stepaniaho. Kay paring Renz Caglia Campus sa Barangay Sumag. Ox lang sila dira, paring Renz, paring Maring Lia Campus, paring Elmar Trafangco sa Mansilingan kag kay Mrs. Yadra kag sa mga kids yaman. May lang pag-monitor. Paring Philip kag Tintin Rizaldo sa Barangay Alihis. May lang pag-monitor. Paring Erinli Marter dira sa Banwa sang Valladolid. Kamusta na parikoy? Ox lang. O, kabay pa nga ox lang, no? Ayos, sige, daligid lang mga ka-aksyon, standby. Manumbalik kita dugay-dugay sa mga reports na upod kay Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Yaraman ang balik report ni Aksyon Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Kagiban pang mga balita diri sa Aksyon Balita Banat Bulig. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba.
Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang Banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkolon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran.
bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12:39. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Mabuhay po sa lahat po ng nakikinig sa Aksyon PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Aksyon Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita, Banat, Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon na Radio Philippine Standard Time, las 12:40 na nga aton oras diri sa aton sining pagpangalagan.
By the way, itong mensahe lang ginpadala ni Eneryub Villarruel Ong sa sumag kuno nagapanghatag si Kong Greg Kamano kag bugas. Wala ina sang kamaturan kay sa Facebook page nga ginpost ni Congressman Greg bago lamang wala sang kamaturan nga nagapanghatag sa bugas kag manok sa sumag kag Punta Taytay. Ay, kadamo gid sa mga tao. Kita mo to may mga bangko to yung galing agin pang butang sa higad sang dalan. Kay kuno mang hatag si Kong Greg. Ay, perte. Sa kay Eneryo Villarruel Ong, lihog tada, i-double check ninyo ina, no? Nga mga bagay. Ay, perte. Grabe nga mga... Ayo, ga pangasubo ng isa. Sige nyo pa kwan tublag dira kwan pang isa nagapaminsar pa kunano pag inagdugang himuon sini para sa ikayo sang tumuloyo ba ga sobra pag inang iba pag obra ho no sige kay Balok Villanoy ba ano ning mga text mo ning nagdalalamo ni ano ning text yan ning do hindi mo maintindihan ini ay, oo. Balok! Villanoy, baliog ta sang imo sining nga mensahe. Kay kadamo, gid, daw hindi mo maintindihan daw ara ka sa tunga-tunga na sang COVID. Sige, daligid lang kay kuwauntang balita ni Action Alvin Graba sa Negros Occidental Provincial Police Office. Action Eric, standby. Unahon tanay si Action Alvin kay nag-check pa siya sa area sang Barangay Sumag. 3 ka persona ni sa syudad sa San Carlos dakop sa checkpoint sang otoridad. Nakuhaan pa sang droga. Yaring kaundan sa report ni Action Alvin Graba. Action Alvin. Action Rex, arestado nin 3 ka mga persona sa syudad sang San Carlos matapos nga nakuhaan sang suspected Cebu alas 9:30 kagabi sa Barangay San Juan, syudad sang San Carlos. Diin ang suspect diri king kilala kanday Radney Algueza, 28 anyos, Warlito Valladar, 24, kagang iya sininga utod nga si Jerry Boy Valladar, 23 anyos, tanan nagapuyo sa San Juan, Baybay, Barangay 6, Ciudad sang San Carlos. Nausuro diri kay Police Lieutenant Colonel Mark Junco, ang hepe sang San Carlos City PNP. Ining nagkaladakpan action Rex sakay sa pambot pero na timingan kay di along the coast may ara gali execute checkpoint going ka sa area sang Sipaway Island. Daw diri sunod diri kay Junco nga napatinan sa o nakitaan sa mga kapulisan nga nagapatigayon sang ila sining check-up points sa mismo along the coast and kag upo diri ang pinaka mga barangay official na aktuhan Action Rex ining 3 wala gasuksok sa face mask. That is why ang gisanggin palapitan why gid man tuod nagasuksok sang face mask which is a violation sang ECQ 20-20 sa syudad sang San Carlos kag ginusisa pagid wala man sang quarantine pass. Ang natabo pagid diri Action Rex ang ginusisa sa mga otoridad ining 3 ka mga persona isa diri ang nakuhaan gid si Radney Alquiza nakuhaan sang 2 ka piraso sang suspected Cebu, more or less mga 500 grams and rather 5 grams no 5 grams worth 50,000 pesos. Gapati diri si Junco sunod sa iya nga ang plano sining magsakay sa pump boat nga ma-deliver kung tani sang suspected Cebu dito sa Sipaway Island. Ari ang pahayag ni Lieutenant Colonel Mark Junco. May aputsing pambot pagkanto sa island, gin-check at nakita ko huwag suksok mga face mask sa violation sa yun nato, no? Sa time naging sila, hold sila. Tapos ang si Alquiza na may ginabuhi siya nga something ginabuhi siya pag-check sa book. So gindakop siya, pagdakop, insert siya, so may nakuha ko isa. Anong purpose kung tani sinin niya 3 ka mga persona? Diin kung tani nga isla makadto, sir? Posible gid no ini-dispose nila sa island sa Paway, sa San Juan. Kaya alam gani yang active ang aton patrollers po sa mga barangay official na spatan sa dayon. Ang pahayag ni Lieutenant Colonel Junco.
Balita sa Patrol, ang kaaksyon nyo. Aksyon, Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon, Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol sa Negros Occidental Provincial Police Office. Matapos ang balita ni Aksyon Alvin Graba, kadtuan tang balita ni Aksyon Eric Magbanwa sa Bacolod City Police Office. Ini may kangtanan sa ngalan sa mga nagkaladakpan nga nagapanahor nga benepisyaryo sang SAF kag 4Ps. Ginsumiter na sang BCPO sa DSWD para sa nagakaigo nga disposisyon. Yari ang kaundan sang report ni Aksyon Eric Magbanwa. Aksyon Eric! Alright, Aksyon Rex Peregrino Cantong sa Ayudipurma. Dumayong tirada mo, subong. Ay, tingin ka guong-guom eh. Ate, kagay na nagdarotopan na galing kayo naguntat man. Gani man, sa mga ko na nandun nagbaha-baha kadali to kayo na. Nagbaha man? Nagbaha to kayo na kadali sa amon. Kayo gali? sa ulan to sa Panukoy. Ika bantay to sang daroy kag alimusa. Dito ay kisabi ng tungkat. Ayudipurma. Do hindi amuaw? Pero nagbaha, nagdalo man tupi eh. So kung nag-subside naman ganito, why naman no, nagmatapat Gani naman man? sa butlak ang adlaw. Pero ang kalangitan, may ara kita nga galom, no? Sa especially sa bukid nga porsyon? Na bukid nga porsyon, no? Dito kita ang gulo galom, Aksyon Rex. Di ba si kung ulan sa bukid, no? Gani, no? So halong kita kay base patulod ang bahali sa bukid, kag madala kita, no? Sang baha, Aksyon Rex, no? Baha nga? Baha nga sa bukid. Ayudipurma. Sabi ko, baha ang itsurang ganaw. Di magbaha ka rin pa, kita kay base tayo Madala kita, no? Kag hindi kita mapilito isang COVID. Ayo. Kagawad yung Fred. Kapchad. Gaway sila ka butwa gid subong. Kamusta ka mo naman? No? Gaway ka mo gababatsyag daw? Kuan sila guro ga pulunsok sa checkpoint Blanila to. Base guro ro, base ko na ganubina sila, no? Ga? Ganubina. Ayudipurma. Base guro eh. Pamuyo ba? Nga maguntat ang COVID sa atin, no? Pero dumayo na ito development. Dumayo na. Kabay pa nga, sige-sige lang nibla. General quarantine siguro, no? No, kabay pa. Kay daw kaayos ang ato dinagat, no? So, mga kooperasyon lang ato imuon diya. Gani. Ang Bacolod daw ay mabutang ang ngalan niya. O nga Negros Occidental lang to ya. Di talaga ko ng Bacolod, Negros pa naman Bacolod. Di dapat separate gini yung Bacolod ya. Oo, kay daw namin ito nga development eh. Oo. Iban nga probinsya sa Luzon to, gin pa idalong ito sa enhance ya. Oo. Extend gito sila until May 15 ya. Nga ito, dito mayong dalaga ni. Tikondre ko mag-GCQ kita, General quarantine. Tinanong matabo sina. Sa imobe, anong himuon ta na? Siguro may mga negosyo gamay nga matabo ko. Ma-open. Ma-open na negosyo gamay da. Tapos ang mga transportation. May pagbiyahe-biyahe ay pitagamay. Ti abot ko ng taxi kagang jeep na kon tugutan sina daw hindi ginaguro ah. Depende na kuno ti may araman nga distancing gyapon implement man gyapon ang ara sa ECQ sa una. Tigaling distancing nga implementation kag mando ara na naiya pero sa nagapatuman. Tigaling mo nagaling no. Nga instead distancing may kabit pa. Ayudipurma. Pa sa mga driver tabla ko taga nga oportunidad. Oo. Nyo bro, nyo bla pa isundan nyo na blang gusto bla. Gani ah. Kay para makabiyahe-biyahe kamo ka makamani-mani man kamo. Thank you gid pare Ruben. Ayudipurma. Si pare Ruben Tampos mo kamusta man? Sa LTO, kamusta ka sir? Welcome back si Mr. Ruben Tampos, no? Gani daw nagpanimuron siya. Daw nag-upo siya kay Agurang Felix, no? Ayudipurma. Nga gapabalay man, no? Gapabalay ko, Gapabalay sila sa bunga duwa. O kung sa mga, sa mga sapat na batawan, no? Batawan nga balay, no? Ano batawan? Batawan. Na spider in English, okay. Ayudipurma. Nagapabalay ba? Nagapabalay ba? Nagapabalay, si Agurang Felix kapabalay na, nagaguwa-guwa. Way na no? Si Pare Ruben Tampos, wala man gagawa. Daway naman gagawa-guwa. Butos
skeletal ang LTO to gani. Why, Why gani oh. Why opisina subong niya? Kaya nagligad to cleaning operation sila mo. Oo. Nag-clean up operation sila sa ila opisina. Gani. Abi ko rin mabalik sa po. Pagod to siguro sa aning Ang BCPO ya? BCPO nga. Ang headquarters bla sige opisina? Skeletal sila bro. Skeletal man? Way gawaray anay sang police clearance. Gani man kay may nagapamangkot di ko pwede kagawad kuno kagawad police clearance lingkod daw wala man. Way anay police clearance anay kiti skeletal man ang ato ka pulisan sa COVID clearance siya. Ati magwa ka no kung hindi ka masosok mo. Ayo di purma. Para makaangkot ka sang COVID. No, kung tirada Rex, no? Si Botsit Sanova nga pamangkot linya Boss Rex ang linya Rex ang lodging house siya may distancing man. Wala distancing ba? Nakamamudumugay ka mo tabi. Ayo di purma. Dito do sirado man tanan guro. Way guro, ang gusto niya guro Gusto kuan away magsulod sirado Sirado? Oo, sirado pati mga hotel di iban. Ang hotel ito wag na sigurado kinaya mga hotel sa to ni motel wala diya. Wala ding sirado grabe ko abri sila. Kaya mo na day ang kuan sundon to lang kuan ang general quarantine ko ni kaso patabo sa probinsya wa. Oo, kung pagka April pag May 1 kung general enhanced quarantine da mas mayo man kag kung anong patakaran nila okay lang importante makagiyo tabak sure. Laban ni. Makagwa-gwa Kaga matamat na nga mag-operate lang iban man to. Oo, kay ti para nga maka-mani-mani mo nag-iban kay ti subukan ko na binigyan ng kapigado. Ang 6,000 mo na makuha sa SAP na ti kung kagastador ka ti hindi na malabutan si manay. Gani man. Ang 6,000 mo na tama para tundong utang away na. Kapin pananad ng tao sa kuan mo sa pangabuhi nga kuan bisan paano bla makalibantar sila. O magkapangula binang iba gani nga SAP nga patukan ni primero na kapilata kinaunahan na namo. Gani man. Abansin na niya pre may SAP ko to ati sing 6,000 mo na 5 meses isa kalibo saka. Ayo di purma. Do linding ba? Ate mo sigurado na makakuha ka sa kasi nagapaulang si mo na binaguro magdingot Alaban sige tingnan na kasi 5 meses sige 5-6 5-6 na 5 imos 6 akon na mo na tirada no 5 imos 6 akon si saka sa kalibo may man si paring ala na balis kay kun kaysa do mayo man anong mayo kay parealan ti kay ga monitor sila subong abi ko may ara sa hatag sa ti ara kuno steady lang kuno anay kay daw naka-COVID pa siya siya wala problema ba COVID dancing saya mo COVID dancing ayo di purma. Ayo. Alam daw mayo yung tirada ko siya subong nga mga si Chares ga pamangkot to kung ano na kunong general quarantine. Kaya sila maglayo sang kernel quarantine. Ayo di purma. Ang general manghod lang na sang enhance amo na in short na da. Kung anong ginhimo mo sa enhance, may gamay na nga twist sa general quarantine nga ginatawag amo na Chares Tirada Chares. Likaw ka sa general no kay dapat sa kernel quarantine ka no. Si Action Alvin Graba linga. Ang masulod sa lodging house may requirements dapat may quarantine pass kag may number coding. Kabisado ano? Kabisado ni Pre-Alvin. Pili ko na tao si Pre-Alvin lamang. Gani man. Gatang utok kung sa kwan, kung sa kwan, sa jeep ko. Ayo di purma. Sige lang bala. Mo na bala si Pre-Alvin, pili ko tao lamang. Abi pag yuhom ka mo anay bla samtang nga nagatimo-timo kamo da sang ginagmay ninyo nga pala niya gahon no. Importante nga makayuhom kamo subong. Hindi ka mo salig seryoso kay basi kung madala ka mo bla. Kag matumba ka mo way pila. Nan, amo ginang pinakamasakit ng tumba nga wala sang pilas, no? Kaya mainit pa da ng panahon. Init pa nga panahon. Ino nga to damo tubi para nga way problema. Laban Anong importante daw water therapy.
Ayun, Pirma. Hindi ka water matumba. therapy nga bisan wala unod ang tiyan. Ate, wala kaso na yan kay magawa mo lang na yun. At least, hindi ka ma-dehydrate. Ano na yung mga nagkaladakpan ng panahor na eh? Kaya nagkisumitero ni Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang malalalan to sa una nga nagkaladakpan to pa sa BCPO. Tining kahapon nga walo, gindugal na lang nila ini sa pagsumiter to sa DSWD. Kiti siling ni Colonel Ariel Pico ang ato nga PIO sa BCPO. Ti discretion nila sang DSWD kung ano ang ila sanksyon sa sining mga persona nga nagkaladakpan nga nagapanahor nga ti beneficiaryo sang special amelioration program kag ining purpose. Kaya mismo si Colonel Ariel Pico ato nga PIO BCPO naga-init man ang ulo pamati nga ti sa amon ay kapigaduhon sa busang sitwasyon plus nga may ginatupang patanga krisis ti may mga tao pa ya nga makakuha sang benepisyo sa gobyerno ginagamit sa katuntuhan kung hindi isuyop sa buo ipanahor nila aksyon na Rex. Ti siling ni Colonel Pico dapat may mga sanksyon nga imoon ang ato siling nga DSWD either nga i-cancel ng inisida bilang beneficiaryo sang SAP kada sa nga mga binulan kung may ada pag man kayuhan nga second batch hindi na sila patagaan ano man ang ining mga purpose nga nadakpan nga nagpanahor durante kati ini sila ang nakabaton sang ayuda gikan sa ato sining nga gobyerno. Pinapatigayon niya anti-illegal gambling operations kahapon. Ako ligid ka sa ina, may mga plano na kita sina. Eh, ina-anticipar natin. Every time na mag-release ang purpose ang una action area siya, mugating nagpaladakpan. How much more subong action area niya, luwag ang purpose. Ari ito na untat ang purpose. Abi, balik ka si Colonel Pico, pero purpose, Colonel. Go ahead, Colonel. Additional pang nga purpose, may SAP or social amelioration program pa. Kaya ang ina, hatag na natin mga info sa ating mga operatiba kaya sa bilog na sudad sa Macolod. Sa tining na report, isalapot kinato sa DSWD. Ang napailan nato niya kaso, their names, ang aton niya investigation report, kinatagin na sa aton niya DSWD sa sudad sa Macolod para sa nagkaigo yung action state in Manila. Hindi man to nila makahatag yung nagkaigo yan sa mga actions regarding sa mga politics, mga sub-beneficiaries ni. On criminal aspect, the action Eric nakapag kita duwa ini kakato sa ila. Una bes ang aton violation sa President sa Decree 1602 or ang 28 sa pagtanahor. Okay. Then ikadua ang violation sa aton na isikyo sa duwa ang pagpangatubahon nila sa mga kaso. Mahimo, base sa posibilidad pa pati madula ini sa listahan pati sa mga action o recommendation sa aton nga DSWD action Eric. Sabay patani na wala ay nakita magpaladakpan dira sa aton nga mga anti-illegal gambling operations kag other na aton mga police operations. Kay kami dapat kami diri sa Bacolod City Police Office na wala doon diri sa aton sa sudad sa Bacolod. Kung may aratani wala nakita may kaladakpan siniyak sa Eric na nagapanahor. Kita ni ina na kwarta gid pakala sa pagkaon. Kung siya noon may kwarta ya action ni Eric ang tao. Amo na kung tagaan sila sa pundo ginapanahor nila po so extra na lang ina ya action Eric. So, Police Action na Police Lieutenant Colonel Ariel Pico ang Public Information Officer sa Bacolod City Police Office. Amo na gani ang panugyan ni Colonel Pico sa police sa DSWD na to ang katagaan leksyon ini mga taong beneficiaryo sang SAP kag sang purpose nga dapat tagaan sila leksyon para nga hindi nila liwat ini pagsuliton nga sahi sang hilikoton. Ang inyo ka-aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Pamela nag-report sa Bacolod, Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, balita gikan sa Bacolod City Police Office, Action no Radio, Philippine Standard Time, launa impunto ng aton oras. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na.
Sa mga kaksyon tadra kay Stewart Libuon tano, mayo man ang ginhimo ni Stewart Libuon tano, pagwaan ko di dako nga box ko Action Rex gawangal di Action Radio. There is a twin diesel mini sound. Ay, party Sige, dagang salamat Sir Stewart Libuon tan. Kay Jag Gorgoles, may lang pag-monitor Jag Gorgoles. And Trixie Busillo, may lang pag-monitor kay Jonel Halyurina, no? Tiwala kita da si Rerek, kag si Rex. Ara. Kay Butch Chanova, may lang pag-monitor. May ara, Butch Chanova. Charis Riz, kay Sarah Jane Bigasa. Imbis distancing Action Rex, basi chancing balahaw. Amugani man, Sarah Jane Bigasa. Magdayaw June, may lang pag-monitor. And Dennis Richard Tibor, may lang pag-monitor sa Roma Family, kag sa tanan nga taga San Enrique. Ayos kay Balok Villanueva, may lang pag-monitor si Josefina Locsin Hinirato. May lang pag-monitor. And kay James Bernabe, may lang pag-monitor. Kung maghatag ang duli, 5K, pero puro pinya tanan. Ano ni siya man? Di ko mag-gets James Bernabe, no? Kay Diosdado Profonga, may lang pag-monitor sa Profonga, Cagasildo Familia. Kay Jocelyn Calaman, kay Grace Arellano Figedero, watching from Park Kapisan, Barangay Vista Alegre. Ayos, dagang salamat gid. And sa kay Papa Dan, kag CJ Alec, may lang pag-monitor. Alin Camatso, Maria April Berdadero, may lang pag-monitor. Thank you so much, Maria April Berdadero. Ayos. Okay, kay Ophelia Galiro Arceling niya kami di ginatagan man manok thank you gid ka peregwa sa Isabela Niguray. Kay Benz Pats, may lang pag-monitor sa Giho Street, Capitol Heights, Phase 2. May lang pag-monitor Benz Pats. Sa kay Sam Del Rio, nag-monitor sa Mabini, Pulupandan. May lang pag-monitor Sam Del Rio. Kay Jonilo Kasaysay. Kay Dino Alec, may lang pag-monitor. Madam Elizabeth Malaka Gamala. And great lang sa iya birthday today. Sa kay Mary Grace Malaka Bailon. Ayos. And sa kay Allen Camatso, kag kay Emma Rojo Aguilar, kay Ren Kaongka, gamonitor gid subong, no? Bibing Dagia Bautista, no? Dira sa Lizares Aranita Street, may lang pag-monitor, no? Efren Hongko dira sa Barangay Kamandag, La Casiliana, may lang pamati. Okay? Arnel Carmona, may lang pag-monitor, no? Sige, Sige, daligid lang mga kaksyon. Standby sa aton sining pagpanumbalik. Magbalik ang aksyon, balita, banat bulig. Pagkatapos lamang sa pilang importante ng mga pahanumdum. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon.
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Action Radio. Sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Kagkaroon, balikan naton ang Aksyon Balita. Banat, bulig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, launa 9. 109 na mga kaaksyon, mahal nga pag-monitor kay Aiko Takatsi dira sa Niigata, Japan. Kag kay Santos Indrada, kay Nelia Canieso. Alang-alang na ta sa pagpangalagad ta sa Aksyon BBB sa Sabadong edisyon sang ideo sining nga palatuntunan. Kita-kits kita sa Mandea. Salamat sagid mga kaaksyon diri sa inyo sining nga pagpakigupod sa Sabado nga edisyon sa Aksyon BBB. Standby na sa This Is My Life igasunod sa dili ginamang madugay upod kay Aksyon Welma Sugaton. Ako naman ang inyo kaaksyon sa Kahanginan Aksyon Rex Kantong mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio!